Bongo ma-withdraw ko no sang iya kandidatura. Uy, bantayan. Bawo si Bongbong galalain gid. Nya ini si Tiburcio Marcos, sabi kakasanyo lang sa listahan sang kumilik. Nuisance nga kandidato ni siya. Ba, ang kumilik na pagwa na sa mga hindi pwede para sa mga politiko sa kampanyahanay. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig siyang una nga politiko biktima sang black propaganda si Attorney John Orula. Anong natabo? Ginpabantog nga si Orula nagpiki sang espas niya. Ikot pamatian mo do, ano ni nga klase abogado, yung nga abogado, kaga papili ka pa gobernador, hindi ka kabalo sa ginahimo mo, naglapas kay mo sa pagsulundan sa probinsya, naging piki mong espas mo, kung pamatian mo daw gusto, ari karon sadya. Siling ni Orula sa interview sang Aksyon Radio, kagabi, siya nakibot ko. Ginpadala tong staff ko, dira sa airport. Kag pamangkuton ko na mga pagsulundan para makakuha ispas ko. Ti siling sang staff ya, ginusisa ya. Sa pagkamatuod, screenshot pa gani. Ang instruction sa Philippine Airlines. Ti kundi, ginpadala, ginkudakan gin mo. Ti mo ito gigamit nila, kaya mo ng instruction. Siling ni Orula, ginsunod kong ila instruction. Igo, nagwa sa balita ya, namiki ko ispas. Paano ko magpiki kay ila to instruction? Siling ni Orula, do hindi amuaw. Ginsunod ko lang ang tanan-tanan, kag hindi yan babutigan kay may screenshot mo. Tapos siya kay ginsunod ko, ang nagwa ko pa namiki isang ispas. Ginkudakan tanan mong instruction. Ti, ginbabantog na namiki ko na si Orula. Ang question, kay ginkudakan gitong instruction sampal, ang question subong pamangkot, sino nagatag instruction sa pal? Ginsunod ni Orula, siya pa yan namiki. Yan no, nagwadobilis ka daw? Ginsunod ko tanan yung instruction, ang guwaya, ginpiki ko. Siling ni Orula niya ba kabudla niya sang sitwasyon eh. Siya giduna, nga na biktima. Amak mo gipabantog mo yung nga namiki. Abogado pa naman. Nagapapili pa sa pagkagobernador. Ako lang makuya labot sa pagkagobernador na kay hindi mo kuya kabutar dito sa probinsya. Pero ang tuod lang. Ay hambal tang tuod eh. Pakawian ta si Orula. Abogado siya raw hindi sa kabalo sa gidahimo ya. Ano tabo gali ya? Araya mo ng instruction sa pal. Tigil na question sa tao sino nagatag instruction sa pal. Ginpakawian niyo si Orula nga ustong ginhimo ya. Ginsunod ya ang tanan. Kaya ginkudakan pang instruction sa pal. Igo nagwa sa balita. Siya pang namiki isang espasya. Daw hindi amo. Amo ng siling ko black propaganda. Ang black propaganda kung pamatian mo daw tuod. Kung imo sisaon binutig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik ako pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sinsan ano nga kahintangan.
pilang pagbugtaw ko, gapapili na ko presidente. Nya sa subong daw wala pa ko maumpawan. Oy, sadya karon. Ano ka matuod ang report nga si Bungo maga-withdraw sang iya kandidatura sa pagka-presidente. Man nakibot kuno ang gobernador kag iban pagid nga mga tiglikom si gobernador Mambabala sang Tugigaraw, nakibot sila nga may ara pinungkuan na meeting sa Malacañang upod si Presidente Rodrigo Duterte kag dito nagsiling kuno si Senador Bungo nga ma-withdraw siya sa iya kandidatura sa pagka-presidente. Siling gani ni Mambaya, naging patawag kami para nga ipakilala payon ang suporta sang kandidatura ni Go. Sos niya baliskad ang natabo din palayag ni Go masubo ang iyaguya kag magadesisyon kuno siya nga maga-withdraw sang iya kandidatura sa pagka-presidente sa tuig 2022. Siling kuno ni Go para niya hindi mabudlayan si Presidente Rodrigo Duterte kag bangod man sa pagpapili sang anak sini nga si Mayor Sara Duterte pakamayuhon niya nga mag-withdraw sang iya kandidatura. Ano ka matuod sining balita? Bantayan. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na nais,
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Ining si Bongbong Marcos, impostor ini siya. Ako yang bata ni Marcos nga matuod-tuod. Nga napatay na tuya si Bongbong sa tuig 1977. Ang nagapapili subong niya nga Bongbong, piki na, impostor ina. Nya gani nga, kung ako niyang pilion nyo, hindi gid kamo maginulsol nga aman. Yati, lantawa bala? Royal King ako sang Philippine Islands sa 13 ka mga riyon with multi-trillion nga manggad. Tunilada nga kunbulawan, silver, diamond, kag platinum. Puerte. Sila niya, hindi kamoya magpati na, kay piki na siya. Ako ang matuod-tuod nga bata ni Ferdinand Marcos. Gali man? Ay, oo. Daw ginlipaya, kaginsadyaya ang politika. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay, 59. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio,
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa isang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Tanbay na sa atong Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.